Consultancy firm sa proyekto nga pag-construct sa Municipal Hall sang Oton nga una na nga nang indulaan, nakigsapol na sa Oton LGU. Ini ang gitutukan ni John Sala. Hool kag perwisyo ang dala sa ginaligara pagpatumbaya kag pagpangindulaan sa consultant kay ACON Consultancy Company sa proyekto sang LGU sang Oton nga konstruksyon sang Oton Municipal Hall. Binula na nga delayed ang proyekto nga sa karon pila pa lang ka porsyento ang natapos. Ginreklamo sang LGU ang nasambit ka consultancy company bangod makapila ka beses na gintinguan nila nga malabot apang wala sila nagasabat o kung nagapabatsyag. Apisar nga nabayaran na sila sang ganabulupanta 4.2 million pesos bilang consultancy fee. Apang sang Lunes lang tigayon na nga nakigsapol ang ACON Consultancy Company sa Oton LGU. Sila man sa gyapon kay they want to make good of the provisions of the contract. We made an undertaking and the ACON signed it. Kinya kundiin, obligasyon nila mapatapos, obligasyon na may supervision sila, obligasyon nila nga dapat yara sila pirmi sa pag-assist sa contractor. Dugang pa ni Vice Mayor Olivares nga nagapangita na ang nasambit nga consultancy company sang civil engineer diri sa Iloilo agud nga personal nga magmonitor kag mag-supervise ang proyekto. Apang pagklaro ni Olivares nga apisar ginkuha sa gihapon bilang consultant sa proyektong ACON, hindi sa gihapon sila absuelto sa kaso. Even though ina-continue yun this is without prejudice to the filing of suits later on. Sa masunod nga semana posible nga makasugod na liwat ang konstruksyon. Upuod kay Hans Disciento, John Sala. 1 Western Visayas.